Ginkalipay sang Director sang Haro Archdiocesan Social Action Center o kon JSAG ang desisyon sang International Criminal Court o kon ICC Appeals Chamber nga ibasura ang apelar sang kampo ni former President Rodrigo Duterte para sa interim release. Sa interview sang Bombo Radio kay Monsignor Meriton Oso, iya ginpahayag nga ang desisyon sang korte ang makabig nga kadalagan sang hustisya. Suno kay Oso kung sino man ang ginahimo o kung sino man ang maginahimo nga kalautan, dapat nga manabat kag ang pagpanabat amo ang pagkapreso. Ginbalikan sini ang record sa simbahan kag sang human rights groups nga masobra sa 30,000 ang nagkalamatay halin sa ginpatuman sang Duterte administration ang drug war. 80 anyos na subong si Duterte kag nagapanawagan ng iya nga taga-suporta nga isa kay inhustisya ang padayon niya pagdetain sa iya sa ICC detention facility sa The Hague, Netherlands. Sunod naman kay Oso, may due process nga ginhatag kay Duterte, hindi kaangay sa mga biktima sang drug war nga ginpangpatay lang kag ang iban nga biktima ang mistaken identity. Ipagid ako sining resulta sang desisyon sang ICC. Kay man ginalansang naton sa consciousness kag sa pagipusoon sang tagsa katago at kung may ginhimo kagani nga malaon, namalayran kadit. Di dapat lang hindi sa pagbuyan temporarily. Panabat siya kag isa sa pagpanabat sina amo ang iya pagkapriso.